Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. At karon nga adlaw Miyerkules, Abril 28, tuig 2021. Nakitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Quarantine status sa syudad sang Bacolod posible magsaka sa masunod nga bulan. Sa hektarya sang banglit sa barangay Kumaniskis sa Banwa sang DSB na sunog. Sa balita national, delivery sang Sputnik 5 COVID-19 vaccine hindi madayon. Benepisyo sa mga health workers ngaging quarantine magapabilin. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos kid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
sa balita. Una sa aksyon. Lasay sa DCI sa Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaron sa litalinasang mga balita lokal. Ginalantaw ni Bacolod City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director Ang nga posible magsaka ang community quarantine status sang syudad sa Bacolod sa bulan sang Mayo. Ang Bacolod karon nangyara sa dalom sang modified GCQ kag gini ang magatakop sa Abril 30 Biyernes nga adlaw. Suno kay ang tuman kataas ang numero sang COVID-19 cases karon nga bulan sang Abril ikumpara sa bulan sang Marso. Ginpathag ni Ang kung basihan ang parameters ng National ITF, posible nga magsaka ang quarantine status ng Bacolod pero nagpasiguro nga preparado ang syudad. Ginpahayag man ni Ang pisar nga Bacolod ang nagapay dalom sa MGCQ, may mga stricto man sa gihapon nga mga health protocol kangin na lamang sang 30% nga operating capacity sa mga establishmento pag dumili sa mga pagtililipon kag iban pa nga polisiya. We are ready to be escalated to a higher community quarantine status because of our numbers. Basically, tab-agiya katag-as ang numbers for this month compared to last month. So, kung ang mga gatekeeping parameters of the NIATF ang hatong basihan, it is most likely that we will be escalated. Nabatihan si City Administrator Ang Nadugangan sa 4 ka bago nga COVID-19 cases ang Police Station 1 subong adlaw. Ginpahayag ni City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director Ang, duha ka police station ang manarecord nga outbreak kag ini ang Police Station 1 kag nga may 12 ka mga kaso kag Police Station 4 nga may 15 ka mga kaso. Sunod kay City Administrator o kung sunod sa City Administrator, karabanan sa mga nagpositibo sa Police Station 1, naga-field work, kag hindi nila mapatod nga sa workplace nila nakuha ang virus, kag ini sa kanon ang ginatutukan sa contact tracing team. Dugang pa sa opisyal, nagpahigaangot na ang Bacolod EOC sa Philippine Red Cross para sa mas madasing nga swab test ng kapulisan. Ang BCPO ang may 746 tanan ka mga pulis nga nag-ukon ka mga pulis. Gina-require na sa negative swab test result ang mga pasyente antes nga iga-admit sa City Health Office lying in clinic sa Prasley sang syudad. Ginpahayag ni City Administrator Ang ini ang precautionary measure ang kinanglanon bangod nagapabilin sa gihapon ng COVID-19. Ginpathag ni Ang nga hindi malikawan sa mga healthcare workers ang close kag skin-to-skin contact sa mga pasyente sa tiod nga magbata sa lying in clinic. Ginpahayag man sa opisyal ang pre-admission testing ang hindi lamang maghahatag proteksyon sa mga healthcare workers pero lakip man sa mga iloy kag sa ilang mga lapsaga. Tinaliktan nga tuig sa nag-issue si OIC City Health Officer Dr. Edwin Miraflor Jr. sa memorandum nga gina-require ang mga magabata sa lying in clinic sang testing antes ang admission. Ginpahayag sa EOC nga apisa sang memorandum madamon sa gihapon sa mga pasyente ang wala nagasunod sa sini nga pulisa. Ginapaabot ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson nga magapabilin sa Modified General Community Quarantine kung MGCQ ang bilog nga probinsya masunod nga bulan sang Mayo. Sunod kay Lacson, base sa resulta sa ilang meeting nga ginpatigayon kapon nga daw upod sa mga opisyalis ng regional offices, ang Negros Occidental ginakabig nga yara sa low risk status. Apisar sa mataas nga kaso ang na-record sa probinsya kahapon man nga adlaw. Bangod sini, plano sa gobernador nga padayunon ang implementasyon sang curfew sa bilog nga probinsya nga sa naibaluan nag-umpisa alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Padayon man ini nga nag-apilar sang suporta kag kooperasyon sang tanan nga mga LGU kag Negrosanon para sa kadaragan sang probinsya sa padayon nga pagpag-away batok sa COVID-19. Sa dugang pa nga balita lokal, preparado na si Governor Bong Lacson upod sa pila ka mga opisyal sa probinsya angot sa natala nga pagpabakuna sa COVID-19 vaccine sa palabuton nga Biyernes. Suno kay Lacson ini nga lihok kag inisyatibo ang kabahin sang kampanya nga ginahimo sa iya administrasyon agod kumbensihon ang publiko nga magpabakuna ilabi na nga kung mayara na sang available nga vaccine sa palaabuton. Sa nibluan nga magluwas kay Lacson, naman nga makigbahin sa COVID-19 vaccination activity sa palabuton nga Biyernes nga adlaw ang pila ka mga opisyales sa probinsya nga nag-edad sa 60 anyos pasaka o kon makabig nga kabahin sang senior citizen sector. Naglabot sa tunga sekretariya sang Banglid sa Sport 21 Barangay Kumaliskis Banwa sang Don Salvador Benedicto ang napektuhan sa sunog nga nagluntad las 12:15 sang udto Miyerkules. Sa interview sa Aksyon Radio sa kay Senior Fire Officer 2 Ladi Maglasang, Officer in Charge sang DSP BFP,
Mga laya nga tigbaw ang nasunog kag ginklaro nga wala sang kahoy nga nalakip. Dugang pa ni maglasang nagwa sa investigasyon nga may nagpangtutod sa babaw nga porsyon sang lugar kag wala nahingagaw palong bangod sa mabasko nga huyop sang hangin rason nga naglaptas sa mga laya nga tigbaw. Ang lugar nga nasunog ginapanagiyahan sang Northern Negros Natural Park. Wala naman sang balay kag tawo nga naapektuhan sa sunog nga gindeklara nga fire out launa-uno sang hapon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time KB. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program. Sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines standard time magkagkaroon sa detalye-nasang mga balita nasyonal. Nagapabilin ang benepisyo sa mga healthcare workers nga magpaidalom sa mandatory quarantine bangod sa exposure sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verere, ang benepisyo na sa joint circular sa DOH kay Department of Budget and Management o DBM. Dugang pasining nga dapat mabaton sa mga health workers sa ila hazard pay bisan nga naka-quarantine. Bangod ini ang makonsiderar nga nabayaran nga oras sa trabaho. Samtang ginpahagman sa Malacanang sang deduction sa hazard pay sang mga health workers. Hindi madayon ang pag-abot sang 15,000 doses sang Sputnik 5 COVID-19 vaccine nga gintala na subong adlaw. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang problema sa logistics amo nagapangunang nga rason sa pagka-atrasar sa pag-abot sang 15,000 ka doses nga trial order sa Sputnik 5. Ginpasiguro ni Roque nga ginapangitaan na sang solusyon ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang problema kay ginapaabot nga mabaton sa Pilipinas ang inisyal nga order sa bulan sang Mayo. Sa naiwaluan, mag-abot kun tani alas 10 karon sa gabi ang 15,000 ka doses ng Russian-made Sputnik 5 vaccine nga nag-require sa negative 20 degrees Celsius storage. Palayag ni Roque, pila sa problema sa delivery sa bakuna amo nga wala sang direct flight gikan sa Russia pakadto sa Pilipinas kag ang gina-require nga temperatura para sa vaccine storage.
Nalakip man ang mga Pinoy ngayera sa India sa travel ban nga ginapatuman sa gobyerno sa Pilipinas sa mga travelers halin sa mga pungsod. Sa virtual briefing ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na desisyonan na nga bisan ang mga Pinoy nga temporaryo nga hindi man makasulod sa pungsod sa sulod sang 14 días. Ini ang ginanunsyo ni Vergere kasunod sang palayag sang Malacanang nga tanan nga traveler halin sa India o kung may travel history sa India sa sulod sang 14 días ang hindi makasulod sa Pilipinas umpisa Abril 29 kung buwas nga daw tubtob Mayo 14. Ini bangod sa variant under investigation nga una na detect sa amo nga pungsod. Ginpahayag si National Task Force for the West Philippine Sea nga padayon ang illegal nga presensya sang China o kun China Coast Guard sa West Philippine Sea. Sunod sa task force, ang barko sa China nakitaan sa Panatag Shoal, isa sa Banwa sang Kalayaan sa Palawan, kag isa sa Ayungin Shoal. Dugang pa sang task force nga ini nga incursions ang gina-review sa karon sa posible pag-file sang nagakaigo nga diplomatic actions. Damlag lang, ang Philippine Coast Guard nagpatigayon sa maritime patrols kag exercises sa Banwa sang Kalayaan kag Panatag Shoal bangod sa illegal nga presensya sang CCG. Wala sang direct incident ang na-report sa tunga sang CCG kag Pinoy nga mga mangingisda sa lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon na DTX Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabug-usan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Abril 28, 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day la Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon!